Ginambos ang convoy ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Abdul Rauf makakuha sa Dato Odin Sensuat Maguindanao del Norte kapon nga daw base sa mga impormasyon na tabong insidente sa nagabiyahe padulong sa Cotabato City ang opisyal matapos ini nga nagpanumpa bilang miyembro sa Bangsamoro Federal Party. Wala man sang nasamaran sa insidente apang naigugid sa bala ang Land Cruiser kag Fortuner nga kabahin sang convoy sang Chief Minister. Sunod naman kay Commission on Elections sa Concomelec Chairman George Erwin Garcia, dapat gilayon imbestigaran ang kunsang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines agud manabat kung sino ang responsable sa pagpang-ambush. Ginsiling maniya nga election-related man o kung hindi ang natabo, importante nga mabalik kag mapabili ng kalinong sa lugar. Para ayon man subong ang hugot nga security measures nga ginapatuman sa Maguindanao del Norte sa dinagapadayon man ang investigasyon sang scene of the crime operative sa Consoco sa nasambit nga insidente.